The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Nagapangabuhi kita sa panahon nga makabig naton walay kapaturan. Kag nagatuga ini sang kahadlok sa kadamaan. Apang sa aton nga makanakan sang Dios kag tumuluon ni Kristo Jesus. Makasarang kita sa pagpadayon nga may kasiguruhan kag paglaom. Gani pagigupod kamo sa akon. Kaysa sulod sining 30 ka minutos, aton pagatun-an sa pulong sang aton ni Ginoo kung paano kita magpanglakaton nga may kaisog sa tunga sang kalibutan nga walay kahusayan. Diri sa aton palatuntunan sa kanginan, tinapay sang kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sininga adlaw makita sa kasulatan ni Pedro sa ika-2 Pedro Kapitulo 1. Kag akon pagabasahon ang versikulo 1. Ang pulong sa Dios nagpahayag sa aton ika-2 Pedro Kapitulo 1 versikulo 8, kay kun ining mga butang inyo kag nagabugana, ginahimo nila kamo nga mapuslanon ukon mabungahon sa pagkilala sa aton Ginoong Jesucristo. And indeed, there is joy in serving Jesus. May kalipay ang pagpangalagad sa aton nga Ginoo. May mga butang gid nga ginaaman ang aton Ginoong Jesucristo sa mga kaanakan niya nga nagapangalagad sa iya, nga wala niya mahatag, wala niya gintanyag sa mga kaanakan niya nga wala ya nagapangalagad. Amoy ni nga kun aton bala nga usisaon makita naton kag bisan pagani sa aton nga ginatun-an sa aton subong nga pagpamlandong sa pulong sa Ginoo nga tam-an gid ka importante nga magpangalagad kita kay may mga butang nga ginaaman ang Ginoo nga mga pagpakamaayo sa tion nga nagaalagad kita sa iya. Amoy na nga kun aton nga lang taon sa pulong sa Dios, dili naton makita nga may mga bilidon gid nga ma-eksperyensya ikaw kag ako. May mga bulahan gid nga mabutang nga mabaton kita sa tion nga ikaw kag ako nagapangalagad sa aton nga Ginoo. Kag ang pinakadako dira nga kamatuoran na tuhoy sa aton pagpangalagad kag subong man sa kalipay nga ginaaman sang Ginoo sa mga nagaalagad sa iya, amo nga may ara kita kahilwayan. Kahilwayan sa anuman, kahilwayan sa ginatawag naton self-centeredness. Kabisan pa kahilwayan sa ginatawag naton guilty conscience. Amo ni nga kinanglanon gid nga ikaw kag ako magpangalagad kita kay may ara gid nga kalipay, mga pagpakamaayo, bilidhon nga eksperyensya nga ginaaman ang Ginoo sa mga kaanakan niya nga nagaalagad sa iya. There is joy in serving Jesus. Psalm 100 verse 2, serve the Lord with gladness, come before His presence with singing. Tiara gid, no? Nga dapat magpangalagad kita kay kung nagapangalagad kita, may ara gid nga kalipay nga ginaaman ang Ginoo sa aton samtang malipayon kita nga nagapangalagad man sa iya. Now magapadayon kita diri sa pagtuon aton sa pulong sang aton nga Ginoo kag ang aton diri subong nga series Walking Courageously in a World of Chaos. Isa ka matuoran nga masapuan ginaton sa pulong sa Ginoo nga ang iniya kalibutan yari kita, ginbutang kita sang Ginoo kag may tinutuyo sini walay sapayan niya indi kita iya sang kalibutan. Anong but silingon sini? Ginbutang kita sa isa ka duog sa sini kalibutan walay sapayan nga indi kita dapat malatnan o kung indi naton pagsundon ang kinaugali sang sini nga kalibutan. Kay may kinaugali kita
nga halin sa aton Ginoong Kristo nga dapat naton ipadayag. Amo ni akon aton nga lantawon sa pulong sa Ginoo, anong masapuan naton? We are being compared. Christians are being compared to what? Light and salt. Kag kun lantawon naton ang ginatawag naton kapawa, kag ang ginatawag naton asin, these two items have a confrontational characteristic. Kung sa aton pa, ini sila. Importante ini. Kag nga nagahatag ini sang dako nga kinalain sa tion nga ibutang ang ini nga asin sa pagkaon. Walay sa pa niya, gamay lamang ina siya apang makalapta siya sang iya nga panabor, sang iya nga pagkaasin sa linuto. Ang ini nga kapawa, walay sa payan niya kagamay lamang ini nga kapawa, apang sa tunga sang kadulom makahatag ini sang dako nga kasanag. Ti amo ina ang imo kag akon nga kabuhi sa palibot sang aton nga mga kasilingan, sa palibot sang aton nga eskwelahan, sa palibot sang aton nga panimalay, kag bisan pa sa palibot sang aton nga ginatrabahoan. Amo ina ang aton gali nga kinaiya, kag nga ang hambal sang Biblia sa aton diri nga makasarang kita sa pagkabuhi Kristohanon sa bisan ano nga kaimtangan nga ginatubang naton, kay nga aman di nakita naton kag nasapuan naton nga ginatagan kita sang aton Ginoong Kristo sang tanan nga butang nahanungod sa kabuhi kag sa pagka Dios nun. So tuman ara na ina, ang importante lang ipakita naton. Ang nablang ko isa no, ang ilustrasyon nga ginahatag sa iban nga mga managwali sa aton, do katulad bala sa isa ka salakyan. Kag ang ina nga salakyan, SUV ina nga salakyan. Kag may ara ina siya nga 300 horsepower. Taman ka dasig, taman ka kusog. Kag taman ka bakod nga salakyan. Ti ara ina sa aton kung paano naton ina gamiton yung salakyan. Kung bala, igamiton talang sa syudad. O kung pwede taman gamiton sa bukid, kati kaya yaman na tanan-tanan. So, ang kamatuuran diri nga makita naton sa pulo sa Ginoo, God has given us all the things that we need to empower us to a godly living. Amo ina ang ginatudlo sa sini nga dinalan sa kasulatan sa aton. So walay sa payan nga wala sing kausayan, magamong kalibutan, hindi apakta na kalibutan. Tamaan ka rikot sa kalibutan nga gina pangabuhian naton subong. Wala kita sing kasiguruhan. Papang makapangabuhi kita nga wala sing kahadlok, nga may paglaom, nga may ara nga kasiguruhan. Kay nga aman tungod sang Ginoo nga nagsaad sa aton, I am with you always, even unto the end of the age. Di amo ining nakita naton. So paano ini sa aton ni pagtuon sa pulong sa Ginoo ang ginatudlo diri sa aton? We should be diligent, no? Magmangin maukod kita, ilabirigid sa aton nga pag-alagad sa aton Ginoo sa paghimo sa bulaton kagkatungdanan nga gintugyan sang Ginoo sa imo kag sa akon. So sa ginambal naton, the Christian life is not a passive kind of life but rather an active kind of life. Amo ina iya ang ginatudlo sang pulong sang Ginoo sa aton. That's why we need to be diligent. So ano ang kamatuoran nga natun-an kag napamanandungan naton sa pulong sa Ginoo? Diri naton makita nga amo ini ang pagtudlo ni Pedro sa aton. 2 Peter chapter 1, 1 through 8. Una diri, the purpose of diligence. Kag aton nga nakita ina, no? Kag nasapuan naton halin ini sa versikulo 3 tubtob 4. Kag ang tinutuyo sini nga aton ipahayag ang ginbuhat sa Ginoo sa aton niya nga kabuhi. We need to work out what God has worked in. Kag nga naibaluan naton
Kag amo ining pulong nga ginagamit naton. The Christian life is a divine cooperative. Kung sa aton pa nanghikod ang Dios. Kag kung anong gipangikot niya sa aton kabuhi, ipadayag naton ina. Ang gingikanan, tanan-tanan iya ini sang Dios. Ang pagtuo naton ginhatag sa Ginoo sa aton. Ang kaluwasan ginhatag niya sa aton. Ang bugay ginhatag niya sa aton. Kag wala sing anuman niya butang nga yara sa aton nga indi gikan sa iya. Karon tungod ini yari sa aton, dapat aton ini ipadayag. That is the aim of diligence. Ikaduwa diri, the access to diligence. Tinahibaluan naton ang starting point, ang panugod sini amo ang kaluwasan, no? Nga ginpadayag diri sa aton nga paagi sa pagtuo kag sa bugay sang aton nga Ginoo. Amo ina ang masapwa naton sa versikulo 5. Karon pag-abot naton dira sa sinaman gyapon nga bersikulo, diri naton makita the attention of diligence, the focus of diligence. Ano nga pulong diri? Of course, ang pulong nga diligence, no? Ang makita naton diri sa pulong sa aton Ginoo magtingwa. Kag nakita naton ining pulong diri nga diligence, it means to strain one's self, to stretch one's self, no? Kung sa aton papiliton gid, katulad sa isa ka manugdalagan niya ginapilit niya ang iya ko galingon. Agod niya madaog niya ang dalaganon nga gintugyan sang Ginoo sa iya. Ining Kristohanon niya pagkabuhi naton dapat disiplinahon tagid. Wala sing isa sa aton nga nanamian magpangamuyo. Wala sing isa sa aton nga nanamian magtuon sa pulong sang Dios. Wala sing isa sa aton nga magtipon kag magistorya sa espirituhanon niya butang kag nalipay. Hindi kita interesado sini. Amo na nga ano ginambal diri sa Bible sa aton. But the natural man receiveth not the things of God, for they are foolishness unto him. Mga espirituhanon niya butang kabuangan ina sa aton. Apang nagapasalamat kita ginkambyo kita sa Ginoo kag tungod sini aton man disiplinahon ang aton kaugalingon. Unaton naton ang aton kaugalingon sa pagpahayag sa sini nga mga butang. So, ridri kung aton nga lang taon sa pulong sa Ginoo, makita naton ang madason, no? Kag amo ini ang ginatawag naton diri the acts of diligence. Ano ini nga mga butang nga dapat naton himuon? So sa ginambal naton, it was God who multiplies what? Grace and peace. Amo ina ginambalan dira. Sa pagkabahin, it is a responsibility to what? To add these virtues. Ano ning virtues? 7 ini. Kag ato na nga tunan ang 4, no? O kung 5 ka mga ginatawag naton diri kinaugali nga ginambal sa Biblia sa aton na tuhoy sa ginatawag naton nga dapat naton himuon kay idugang sa aton Kristohanon nga pagkabuhi. Ang ginpanugodan sini amo ang pagtuo, kaluwasan. Karon dapat nga aton iniidugang sa aton Kristohanon nga pagkabuhi. These are like 7 different flowers in one garden plot. Kag ining garden plot amo ini ang kaluwasan. Kadapat patubuon naton ini nga mabutang sa aton nga pagkabuhi. Ti ano ini nga mga butang ang pagkahalang don. Amo ina ang una dira nga nakita naton virtue. Kag ang butsilingon sina courage. Ikaduwa ang ginatawag naton diri ihibalo, knowledge, no? Kag naibaluan naton nya amo ining kamatuoran niya nga naangot kag napasad sa pulong sang Dios, no? Kung sa aton pa knowledge of His Word. Ano ya ang ikatatlo nga ginhambal diri sa aton? Amo ang pugpugong sang kaugalingon. Self-control. Ang butsilingon sini, discipline. Ari ng pulo nga discipline, no? Kasi ginambal nakon, importante gining discipline ang self-control. Kaya nga man, mga bal kita, disiplinado nga tao, ano butsilingon sina? Himuon niya ang anuman niya butang, bisan ano pa ang matabo. Kay disiplinado siya.
Ti amo ini makita naton diri, no? Sa ginatog naton diri self-control, pagpugong sa kaugalingon, no? Ika-apat diri amo ang pagka-Diosnon, godliness. Kag ang ikalima diri amo ang pagiliutod nga malulo. O kon ang ginatog naton diri brotherly kindness. Kag ang ikapito amo ang gugma. Te ari no, ano ini nga mga butang? These are the 7 virtues. Ti nakita na naton ang virtue, ang ginatog naton dira knowledge, self-control, kag ang godliness, perseverance, no? Nakita na naton ina kag ti ining pulong nga godliness ato na ini nga natun-an sang nagligad kag ang kamatuoran diri gali nga makita naton, it simply means reverence for God, no? Kay importante gid ining pagka-Diosnon. Ini nga pagka-Diosnon na ginambal diri sa Biblia sa aton, indi la ni Diosnon sa binuhatan, kundi Diosnon gid kita sa aton nya nga espirituhanon nga pagkabuhi. Spiritual godliness. Kay pwede lang niya maginatawag naton kung kaisa ina nga inang outward godliness. Kung lang taon mo brada Diosnon gid, pero ang sulod hindi gali katulad sa mga Fariseo sa daan nga mga tinion. Matutom sila sa pag-alagad sa Ginoo, pero anong ginambaldra sa atong Ginoos Kristo? May dako kamo nga butang nga inyo ginlaktawan. Kag ano ina, ang mga espirituhanon niya butang, ang mga butang nga makatag kay mayaan kagalipay sa Ginoo. Di masubo ina nga butang nga makita nato no? Kay sa aton importante ang ginatog naton godliness, ang pagka-Diosnon. May isa dira kadinalan sa kasulatan nga tudlo si Pablo sa aton na unang Timoteo kapitulo 4 versikulo 8. Maghanas ka sa pagka-Diosnon, kay ang paghanas nga lawas nun may jutay nga kapuslanan. Apang ang pagka-Diosnon kapuslanan sa tanan nga butang nga may saad sang kabuhi karon kag sa palaabuton. Ang katahom diri nga kamatuoran nga makita naton sa pulong sa Ginoo nga hindi man malain maghanas ka sa imo bala physical lawas nun imo nga paghanas, ma-jogging ka bi, no? O kon ma-exercise ka dira. Kaya kinangnanon na sa aton lawas. Pero anong hambal diri ni Pablo sa aton? Subong ang paghanas kinangnanon sa physical ta nga lawas, kinangnanon man naton ang paghanas sa pagka-Diosnon sang aton espirituhanon nga pagkabuhi. Now, ining pulong gigamit ni sa aton hanas. Importante ini, no? Nga pulong nga tudlo sang Biblia sa aton kay nga man dili naton makita nga samtang nagadugay kita sa pagtuluhan kabay pa nga nagadiyosnon ang aton nga pagkabuhi. Amo ina ang ginatudlo sa sini nga dinalan sa kasulatan sa aton. Di kakatahong pagidiri kay amo sini. Kung nagkabuhi kita nga Diyos nun, may mga pagpakamaayong ginaaman kag aton nga babaton samtang nagabuhi kita sa sini nga kalibutan. Sa piya kabahin, magaani man kita sang iya nga balos kag padya sa palabuto naton nga pagpangabuhi. So meaning to say, both in our present life and our life in the future in His kingdom, we will receive the blessings because of our living in godliness. So importante gid, no? Ining ginatog naton diri godliness kay it simply means reverence to God, no? Respecting, honoring, and worshiping our God. Now, ang madason diri amo ang ginatawag naton brotherly kindness. Sa iban nga nagatuon sang sini nga pulong, amo kuno ini ang aton nga ginatawag naton pagkamainayuhon sa aton isig kapariyo nga tumuluo.
Kusabagay kung lang taon naton ang pulong sa Dios dira sa Galacia Kapitulo 6 versikulo 10, ano ang ginlaygay dira ni Pablo sa aton? Gani niyan sa may kahigayunan, opportunity, sa may kahigayunan kita, magbuhat kita sang maayo ayon sa tanan nga tawo, kag labi na gid sa mga tagapanimalay sang pagtuo. So kung aton nga naton sa pulong sa Ginoo, may ara gali nga prioridad nga gin tugyan ang Ginoo sa imo kag sa akon, nga mangin mainayuhon kita sa aton nga isig kakatapo utod sa panimalay sang Dios. Amuning pulong diri nga brotherly kindness. Apang iya ini nga gintakpan ni Pedro kag anong ginambala sa aton diri, kag amo ini ang ikaanom diri, amo ang ginatawag naton gugma, love. Ano ini ang butsilingon? Love for others, regardless whether he is a believer or non-believer. We need to love him. Amo nang ginatudlo sa sininga dinalan sa kasulatan sa aton. Kag isa diri kakamatuoran nga ginatudlo sang sini nga laygay ni Pedro sa aton nga amo sini. Nga kung isasaon naton sa pulong sa Ginoo, hindi naton masiparar ang aton gugma sa gugma naton sa Dios kag sa gugma naton sa aton isig kaparyo nga tawo. Kung tutuod nga ginigugma mo ang Dios, makasarang ka sa payugma sa imo isig kaparyo. Kag bisan ano panghambal mo nga ginigugma mong Dios pero hindi ka gani makapatawad sa imong isig kaparyo nga tawo, hindi ka gani makatamod sa iya bisan sapak sa iya, bisan una-una lang maayo, hindi ka makauna-una sing maayo sa iya, kay ang mga kalainan lang kag ang mga kalautan lang ang ginauna-una mo sa iya, hindi na pwede. That is inconsistent, because when you genuinely love God, then you will learn to love others as well. Amo na makitain naton sa pulong sa Ginoo. Kag inibla gugma, tam-an gid ini ka importante kay nga aman. Ang gingamit diri nga klase sang paghigugma nga ginhambal ni Pedro sa aton, amo inigali ang Dios non nga gugma. Gugma nga makasakripisyo. Gugma nga nagahigugma sa iya kinabubuton, hindi sa iya lang nga ginabatsyag. Kag subong man, gugma nga nagapangita sang kaayuhan sa iya nga ginahigugma. So this love is sacrificial. Makasarang sa magsakripisyo. Wala sa pa niya, hindi man ni takos nga tawo, nahigugmaon, pero ginigugma niya, kay nagasakripisyo siya. Kung sa bagay, amo ini ang gugma sang Diyos. Wala sing isa sa aton nga magambal ginigugma ko sang Dios kay takos ko nga higugmaon sang Dios. That's why ang gugma sang Dios, it is always considered as a sacrificial kind of love. And not only that, it is a selfless love of the will. Kung sa aton pa, gintuyo gid, ginhungod gid, nga anuman na matabo higugmaon tagid ikaw. Ti kon mahimo ina sang aton Ginoo kag amo ina ginambal ni Pedro, tingoon man naton. Kung kaisa may tsimpo nga, maisip kita. Kung may tatlo, may ikaapat, pagani, hindi tanaka pagigugmaon. Ti sala ina. Ano man niya butang nga ginimo naton, it must be motivated by love. Bisan pagani pagdisiplina sang aton Ginoo, anong ginambal dra sang Biblia sa aton, Hebrews chapter 12, verse 6. Kay ang ginahigugma sang Ginoo ginadisiplina niya, kag ginahampak ang tagsa ka anak nga ginabaton niya. Bisan pang pagdisiplina, bisan pang paghampak, bisan pa ang sabdong sang Dios sa aton, ginahimo niya ini sa ngalan sang gugma. Kag ano ang makita pag naton dira natuoy sa gugma, it is not only sacrificial, it is not only selfless love of the will, but it is also seeking the benefit of the object. Nagapangita gid pamaagi nga makatag sang dako nga kaayuhan
sa iya nga ginahigugma. Amo ini ang aton nga Dios. Maayo lang ang tanan-tanan nga ginatag niya sa imo kag sa akon. Ang butsilyon sini, may kaayuhan gid. That's why, katahom sa sinibala nga dinalan sa kasulatan. Kay amo ini ang mga kinaiya kag kinaugali nga dapat naton batitiun, kultibaron sa aton Kristohanon nga pagkabuhi. Kay ano dira ang resulta kag amo nitong anaton sa madason. Mangin mapuslanon kag mangin mabinungahon kita sa aton Kristohanon nga pagkabuhi. Padayuno naton ini sa madason ni broadcast ninyo abyan alagad sa kanginan Pastor Neil Vilches ang Ginoo magapakamaayos.